Hello everyone, it's me Ron and welcome back to my YouTube channel. Sa subong nga video, kamo ang akong pagadalon sa popular ang ginaragawan sang mga Ilonggo. Ikaw bala o kung sa imo popular ang Molo Plaza? At inyo nga nahibaluan sa to ini ang ginakayat o kung ginawa sa ilalong sa rehabilitasyon. Ay sa subong o kung nabuwas magabukas na nga opisyal ang aton yung Molo Plaza. Sa subong, off din nyo ko ang aton na hibalon ang iya pinagbata.